Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio mabakal sa mga butika sa Iloilo. Nagpatigayon sang women-led province-wide limpyo Iloilo kontra dengue ang Iloilo Provincial Government kadungan sang 2022 National Women's Month celebration. Ang nasambit nga programa kay nasang aga ang ginpangunahan ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Roxanne Octaviano sang Iloilo Gender and Development Office, ginkalipay sini ang aktibo nga pagpakigbahin sa mga empleyado kag mga organisasyon kaangay na lang sang Gabriela sa pagpakigbato sang kinamatarong sa mga kababainhan. This morning actually nag-kick off dito paagi sa Hataw, kaupo ng mga kababainhan, which was led by Ms. Donde Sarasola from our Provincial Medical and Dental Services, and this was participated sa mga kababainhan nga representatives ng kada opisina, and some actually sent bisan mga kalalakinhan man. Nagpakita man sa suporta si Vice Governor Christine Garin kung sa diin iya gidayaw ang kaisog kag pagpanikasog sa mga kababainhan sa probinsya sang Iloilo. No, today is March 8, kinaselebrata ang kaadlawan sa kababainhan. Kani sa tanan-tanan, no, I'm very proud to say, no, bilang isa man ka hambal nga Iloy sang kababainhan diri sa probinsya sa Iloilo. Kani sa tanan-tanan, no, all the women, ang ako niya, let us continue fighting. Naibaluan subong nga bulan aton ginasaulog ang National Women's Month. Gani ipakita ang imo suporta pinaagi sa pagsuksok sang panapton nga duag ube o kon violet. Balita nagikan sa Iloilo Provincial Capital ini si Dane Raffles, nagabandera sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.